Hi, mga kapuso. Welcome back. You are still watching GMA Regional TV Early Edition. This morning, one star will shine the brightest. Isa ka-composer, isa ka-producer, kag-isa man ka-singer, laban-laban, artistahon, ginang iya sini nga kalidad. Shemariah Inventor. Hi, Shemariah. Good morning. And welcome to GMA Regional TV Early Edition. May aga. Good morning, man Adrian. Kag sa aton nga mga viewers ang GMA Regional TV Early Edition. So, good morning. Saliwat, kag ako galit si Shim Inventor. Let us call you Shim. Shim, pilang imo edad sa nagsugod ang imo hilig sa music? I remember nga sang 5 to 7 years old ko nag-start na ko kanta-kanta. Kag nag-intra sa mga singing contest sa eskwelahan. Kay I was born in a family of singers. Pero na-realize ko, gidang ako nga passion sa music when I was 7 years old. Kag nagsugod ko tuon-tuon secretly drums sa church, kag nagapanagaw lang ko na sa likod CR, kag nag-observe sa amon nga drummer. So kung wala siya, ginatry ko sunod ang iya nga patterns until such time nga sang 8 years old ko. Naka-intra na ko sa amon nga worship band until nag-high school ko and college. Aria, paano mo naman na-discoverhan nga baw kabalo kagiri magsulat sang kanta? Sang high school ko, nagka-opportunity ko nga maka-intra sa isa ka evangelistic band. I remember drummer lang ko that time, kag ako lang isa sa amon nga banda ang hindi kabalo magsulat sang kanta. May isa ko ka friend or bandmate nga nag-push gid sa akon. Ginasuyaan niya ko actually, jokingly, nga ako lang ko no hindi kabalo mag-ubra kanta. Kag nagatukar-tukar lang ko, so I took that as a challenge, no, to improve myself. Paano mo naman yagin pasanyog ang imo kaugalingon, ang imo pagka-artist, pinagi sa pag-produce ang mga nagkarailain na kanta o kung ang bahanon? For how many years I endured just recording everything sa phone ko until such time nga naging available ang computer sa akon, kag may na-discover ko nga software nga makarecord ko kag makatukar sang band instruments. And then after 9 years, finally, isang nagka-ubra ko, dito ko nakabakal sa equipments. Kag nag-start ko experiment, kag nagtuon sa YouTube, no? Kung paano magamit sa certain nga digital audio workstation. Mag-mix sang tracks and all. They say, Shim, originality is key in order to survive the industry. Anong imo tatak as a musician and what sets your music different or apart from others? I believe damo man nakamuno nga ang akon trademark is ang whispering falsetto voice ko kuno nga daw matulugan sila kung magkanta ko. So based on the feedbacks nga ginahamba sa mga friends ko or listeners, whenever I sing daw nagahuyop ang hangin kay ginaili-ili sila kuno sang akon nga kanta. Then by preference, I really like soft and mellow music nga makapakalma sa akon. That's why I think na-adapt ko man ang ina nga vibe sa akong music, and I just want my music to soothe, no, the souls of those who are listening. So yung whispering falsetto voice, I think so. Shim, let's conclude our conversation this morning. Pinaagi syempre sa isa ka ang bahanon. Go ahead. Kung kita ginmanangi tag na hindi ka na ikaw pag-uwi ang iba, hindi ko kasarang ikaw bayaan. Kung galing kay manta tuwa. Wow, grabe galing, no? Ang imo galing at tinghog. Daw, matulogan naman kita. Daw, ginaduyan kita sa imo talento. Shim, thank you so much for sharing with us sang imo talent. Kag looking forward to see you in more projects. Kag hopefully, ha, kaluyan, diri na siyempre sa GMA Network. Composer na, producer pa, singer, and artist. Proud kita, diri sa Negros Occidental, nga kita, ang kasimanwa ni Shemariah Inventor. Shim, may aga, Happy New Year! Good morning, Kag. Thank you man sa opportunity, no, to have me here in your show. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.